Natigayo na nga mapasakaan sa nga kasong Suldado nga nagtiro-patay sa kangayman nga soldado sa sulod mismo sang Camp Peralta sa Hamindan, Capiz sang Pebrero 9. Ginkilalang biktima kay Private First Class 1 J. Puntuan, residente sang Labapangi, Libungan, Cotabato. Samtang ang sospek amo si Private First Class Rosario Manahero, nagapuyo sa Kabugaw, Lambunaw, Iloilo, apang tumandog gid sang Dato Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Lunsay ang mga ini-assign sa 6th Cavalry Company sa idalom sang Operation Control Unit sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Sa interview sang Bombo Radio kay Captain Jesse June Balan, ang Chief sang Division Public Affairs Office sang 3rd Infantry Division Philippine Army, iyagan kumpirmang nagluntad nga shooting incident sa sulod mismo sang kampo kung saan in-involve ang duha ka soldado. Suno kay Balan, base sa inisalang investigasyon of the night nga nag-inom-inom ang biktima kagang suspect sa mess hall sa sulod mismo sang kampo antes matabo ang insidente sa diin kaupod Manila ang iban pang tropa. Sang tiyon nga hubog na mga ini, ginupdan kag ginalalayan pa sang biktimang suspect padulong sa iya barracks sagud nga magpahuway na kuntani. Apang pag-abot sang suspect sa iya barracks, ginkuha sini ang iyang isod firearm kag nagpinalupok. Rason nga naigo sa ulo ang biktima nga mo ang gintunaan sa iya kamatayon. Ginhingagaw padala sa ospital ang biktima apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Pahayag pa ni Captain Igbalan, ginabanta 15 tanan kalupok ang nabatian gamit ang Remington R4 assault rifle nga gingamit sang suspect sa pagpalupok. Dugang pa niya kriminal kag administratibo nga kaso ang atubangon sang suspect nga yara naman subong sa kustodiya sang Hamindan Municipal Police Station. Declared dead on arrival sang gindala sa hospital, and prior sa incident, according sa investigation, is na-involved sila engaged sila sa kalinising session. And sang time nga medyo na hubog si PFC Manahero, ginupdan siya sang duwa tropa man. Kaupo din ang si PFC Puntuan nga ginhatod siya sa iyang barracks. Ang division dakman sang iyang internal investigation sa karon para mahibalaan kung ano gitang matuod nga nagtabo.